Government kag sangguniang panglungsod ginpasakaan sang kaso bangod sang 1.7 billion peso loan. Yaring balita nga aton gintutukan. Isa ka civil case ang ginpasaka sa duha ka anay opisyal sa Bacolod City sa administrasyon ni Mayor Evelio Beng Lunardia sa Regional Trial Court. Kabahin man sa ginkasuhan ang 16 ka incumbent official, lakip na mga department head, matapos ginaprubahan ang 1.7 billion loan para sa mga mayor nga proyekto sa syudad. Apang ang iningatigang ang hindi makalusaw sa mga plano sang administrasyon suno kay Councilor Cesar Distrito, chairman sa Committee on Finance and Appropriations ng City Council. But the bottom line is, do they have the grounds? And the answer is no. Kung pagpati, nagsunod kita sa proseso sang layi. Wala sang requirement regarding public hearing, but nagtawag kita public hearing. Na istudyuhan ina, kag na debatihan. In fact, nag-agi ina sa Local Housing Board, nag-agi ina sa Bacolod City College Board, nag-agi sa CDC, ginratify sang SP. Nagbuto man na sila pabor ang iba ng mga upod niya ang oposisyon. Maluwas sa kaso, nag-apply man sa temporary restraining order sa korte si Anay City Councilor Josel Batapasige kag Anay Vice Mayor Jude Thadeo Saison. Sa affidavit sang mga tagreklamo sa sulod lamang sa Bayti Diaz ang pag-asod-asod niya transaksyon kag pagpasa sang resolusyon tubtob sa appropriation ordinance. Napasawan man niya magpatigayon sa matuod nga public hearing ang konseho suno kay Sige. Therefore, there is no reason nga ina mapauntat. It is only to delay the development of the city. Kag second, it is doomed to fail. So when they say na wala daw sang irregularity na comply nila, ilan na yung opinion, but the record will speak for itself. No, ara sa record naton nga basically ano tabo is just for the period of 3 days sa approve dayon ang aton nga loan, nagpirmahan na dayon. Ginapaabot naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang kopya sang complaint kag ginabilin sa City Legal Office ang pagsabat sang mga aligasyon. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.